hapon naman sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome sa Miyerkules nga edisyon sang This Is My Life. Aton man pagpangamusta sa inyo dara, samtang kamo nagailay-hilay kag nagapulo pahuway sa inyo sini mga nahamtangan, upod man ang inyo sini palamatinan, kag upod man ang inyo sini kubus nga alagad, Tita Wilma, tubtub-tak na stress kita nga magalingaw sa inyo. Pagi man sang aton igadulong sa inyo nga pila ka mga informasyon nga makapulos man kita para sa aton ikaayong lawas o kon sa aton man pag sinalayo sa sulod sang aton panimalay. Aton man pagbasa sang sulat sa sininga hapon, kag ang sulat nga aton pagabasahon sa sininga hapon ang tagpadala isa ka asawa na asawa nga nagaproblema sang iya sini sitwasyon sa karon. May apat ka kabataan. Ano bala ang problema? Sang aton letter sender, hibaluon neton ina karon dugay-dugay. Inyo man, tag sa zodiac sign, paagi sa inyo tag sa horoscope sa karon or paagi man sa inyo tag sa zodiac sign ng aton sa ni horoscope karon iya nga adlaw, bantayan man ninyo ina. Kag mga reaksyon, mga maayo nga mga panugdaon na tungod sa aton mga ginapang istorya kag ginapalabot sa inyo, ara lang aton text hotline. 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga nag-upoy naman sa aton dira via FB Live, paagi man sa Facebook page sang Action Radio Bacolod, mayong hapon lang da. Ara daton chat room para naman sa inyo sini mga greetings. Dira nyo lang i-chat kay Tita Wilma, kay tinguan man naton nga mabasa ina sa inyo. Sa kutob sang aton masarangan, kag sa kutob sang aton malabutan. Gani relax lang anay kamo dira. Pwede man naton inamalay kag ma-share. Kung pwede man maka-share kita stars, send stars sa This Is My Life o kung sa iban pa nga mga programa sa Action Radio Bacolod. Nagkalain-lain nga mga public affairs program, nagkalain-lain nga mga matahom nga mga drama nga inyo mabatian halin sa aga tubtub maghapon kag sa mga balita man nga matipon sang amon sa News Center. Nagakatabo sa aton palibot diri sa Dakbanwa sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Kag syempre pwede man nagakatabo sa palibot sa aton pungsod Pilipinas kag dalagko nga mga balita nga nagakatabo sa bugos nga kalibutan. Okay, opdanay man tada sa YouTube, search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Pwede man ninyo mabisitahan nga itong sa ni website pagi sa pag-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Amo lang na siya kasimple. Gani, go na. Okay, kag itong sini palibot na siling nila do makaluluya, Tita Wilma, tungod sa nga katugnaw nga medyo may pagkapaang-paang makaluluya gin man sa aton lawas pero hindi ina makapugong sa aton tagsa ka mga responsibilidad sa adlaw-adlaw nga tanan. Gani, go na, hulag na. Sa mga nakapanyaga dera, pa-share naman ano ang inyo ginasaluhan, anong panyaga naton, anong inyo sudan. Anong inyo sudan, Tita Wilma, Ate KBL, to ni Action Joe Marie, Valderrama, Action Jones, thank you, Gid. Kag pinamalhan, pinaksiw to, no? Nga guno. Ay, hindi guno. Tabagak nga gagmay na. Di manami na ina siya. Okay na siya. Anong importante lang da is wala kita ligaran sang isa naman ka-regular nga pagkaon neton. Ang pagpaniyaga nga importante man para sa aton. At ti kamo dira pa share naman, pero sigurado gapatunaw-tunaw na kamo dira iya or ang iban dira gahingapos pa, ang iba nagahingapos man sang ila sini mga hilimuson. Gani, go na kita. Kag ang iba naman ba, ano plano nyo paglingaw-lingaw dira? Okay lang na pampalipas oras. Basta ang aton tag sa ka mga obligasyon hindi natin pagbabayaan. Kag yes, ano ba lang mga informasyon nga aton mapaambit sa inyo sa sininga hapon. Tikong kahapon, ano tong aton topiko ang gabi. Okay na nga nagsulod iya sa paminsaro ni Tito Wilma, mga utan-utan naman subong man, hindi kay nami, man utan sa tiyon sa maulanon mo, no? Tikong kagapon, gabi nga to na siya, ay subong iya nga hapon,
kalubay. Ang kalubay nga malaba. Green ang kolor, di bala, Tita Wilma? Yes. Ano bala ang kalubay? Tisiling liya. Amo nang patola, hindi kalubay is kalubay. Patola is patola, right? Yes, Tita Wilma. So, hibaluon man naton ang natungod sa kalubay bilang bulong. Ara man na, bilang bulong nga tanom ang kalubay. Actually, ang kalubay nga scientific name is Laginaria Ciceraria. Laginaria Ciceraria. Na, amo nang iya sini nga scientific name. Ang iya naman common name kung sa aton kalubay in Hiligaynon, sa Ilonggo, sa Tagalog, upo. Di ba upo tawag nila. Kung sa English naman, battle gourd. Battle gourd. Kay ti daw butelya na siya yung alaba. Or calabash gourd na amo inaiya ang kalubay. Kagkabalo kita nga ang kalubay, isa man ni kakilala nga klase sang tanom. Halin sa masiling naton, magtubo siya sa iya pagtubo. Ang iban nagakamang kung wala kalamburan, di ba la? Kung butangan mo ina siya sang kalaburan, iya sini kabudan, mabutang kida mahimo ka daw kawayan na lang ginatugtuhog na nila nara naman share naman na nila kay dito karon no. Tindira na makabod, paibabaw, ti kon magpaibabaw na gani ang kalubay, dira siya magakamang sa himuon muda nga kunara ka mo na ka-online makita nyo, ay dira iya mapulon-pulon ang mga dahon magalibot-libot until such time nga mamulak siya, then pagpamulak niya mahimo nga bunga kag magkinabit katahong tulukon sang nagakabit nga mga malagba nga kalubay na kilala nga utan nga sama-sami ginaluto naton kag ginakaon ilabi na sa mga Filipinos, di ba? Yes, nami na kalubay, nami man na siya sa pila naton ka mga kauturan nga may mga ginabatyag sa lawas, pero hibaluon naton ina karon, di ba la? Kung ilaragway naton ang kalubay malaba kag berde ang duag sang iya bunga, no? Ang bunga na malaba siya, berde ang duag kag as mentioned ni Tita Wilma, halin sa nagakabod nga klase sang tanom, nagakama nga klase sang tanom, naputos ina siya sa manipis nga panit nga color green, di ba la? Kag kon inyo matalupangdan, although nga kung tulukoy nato ng kalubay mahining, pero kung imo na siya ikapon, may ara na siya manipis nga bukay nga balahibo. Kita nyo? Na sa may tanom, dabala makasilingan. Sino paano na sila, kay kung linghod pa, balahibuon siya, pero manipis lang siya. Na, amo na siya ang kalubay. Iya bulak naman, ang mga bulak naman sa kalubay, titawe, maputi ang iya dahon, bilog kag malapad. Na amo na siya ang paglaragway naton sa kalubay. Ti makita na sama-samiya makita na naton nga mga ginatanom sa mga nabulubukid nga bahin. Hindi gani sa mga ang iba niya ginatanom ginaiya, no? Ginatanom gina sa talamnan nga masiling bala utanan na nga hindi iya mabasa, hindi permi basa, hindi permi malamalagid, husto-hustuhan lang ang duta nga kinanglan niya. Mahapos naton makita sa aton palibot, mahapos patubuon, mahapos sa atipanon, kag mahapos may naton nga i-harvest kag lutuon. If not, hindi itong paglutuon, ibaligya mo para mapuslan kag mabakal mo sang iban mo nga mga kinahanglanon. Pero ano bala ang mga sustansya, ano bala ang mga chemical nga makuha naton sa kalubay? Actually, ang nagkalain-lain nga parte sang kalubay halin sa puno, pwede naton ina makuhaan sang madamo nga sahi sang chemical. Sustansya nga may benepisyo gid para sa aton ikaayong lawas na. Ang bunga na bugana naman or rich ina sang minerals. Ano nga mga minerals ang ara dira? Iron, calcium, kag phosphorus. May ara man siya vitamin B. Samtang ang liso naman, ang liso naman sang kalubay, may ara na siya gali oil. Ano nga klase sang oil? Inang impid oil na. Kag may ara man siya flavonoids, may ara man siya saponins, sterols, tannins, kag carbohydrates ang bunga
sa nga kalubay. Pero ano naman bala nga parti sang kalubay ang ginagamit bilang bulong? Kag paano ina gamiton? May ara gali ha. Pwede na gamiton niya tawi na ang pila ka parte niya ti syempre halin sa ugat pakadto sa iya sinibalagon kay ti vine sa yamok na hindi na siya puno or may lawas gid siya nga sa mga sanga-sanga kundi vine inang kalubay na. Ang iya sinidahon, ang iya sinabunga, ang iya sinaliso, may mga kapuslanan para sa aton. Ang dahon sang ginpuga, dahon sang ginpuga, or sorry, dahon sang kalubay nga ginpuga, amo na siya. Kuhaon na ton iya duga, kag pwede ina magamit nga imnon sa pilaman ka makondisyon sang aton lawas. Pwede man ina nga tuktukon, kag ilamhit o kun ipalhit sa kun anuman ang aton magamitan. Ang bunga naman sang kalubay, ti malaba na. Ang unod sang kalubay, pwede naton kaunon, pwede naton lutuon as utan. Right? Yes. Pwede man naton siya matuktok. Pwede naton siya matuktok kag ihampol sa lawas o kun hindi gani lagaon kag ipainom sa may mga nagamasakit. Ang duga sang bunga pwede man gamiton bilang bulong. Nan. Ang liso naman sang kalubay ginapanghaboy taling na pagkatapos naton slice panit slice sa tunga pagkatapos kuhaon ng liso sa tunga kag ihaboy. May pulos gali ina na makuhaan ang liso niya sang oil as mentioned ni Tita Wilma, atong impid oil na pwede man naton siya magamit nga tuktukon siya, tuktukon siya para nga magamit naton sa pilaman ka mga kondisyon sa lawas. Ano bala ina nga mga kondisyon, Tita Wilma? Ano nga mga masakit ang pwede mabuligan sang tanom nga kalubay? Ang hapo, ara naman siya po naman, questionon ka naman karon di Ang pagkaon sang bunga sang kalubay, ti makabulig na para makalikaw ikaw. Makalikaw ikaw nga atakihon sang imo hapo. Sa mga asthmatic na ton nga mga kauturan na ti ilabi na subong matugnaw ang panahon, abaw nami gininog ataki gina sang hapo. Pero kung may tanom ka muda nga kalubay, for sure, para malikawan ang pag-atake sina sa imo, nakaon ka na lang nga daan na para makalikaw ikaw sa sentoma nga maka-trigger iya nga hapuon ikaw kabudlay kun hapuon di bala kag inang may ara bala hindi ka matunawan tinabudlayan ka nga sorry kung may nagakaon dira nabudlayan ikaw nga gusto mo pagwaon nga isuka mo na mabudlayan ka ay makabulig sa imo ang kalubay anong himuon duga sang dahon sang kalubay nagabuligid sa imo para madasig ang pagpagwa sang gusto mo ipagwa sa imo lawas, especially kung wala ikaw matunawan na ano pagid ang pagkaunot sang ibubuhok tubtob nga magkalbo ka may mabulig man dira may mabulig dira ang dahon sang balunggay kalubay ang imo ano Tita Wilma ang dahon sang kalubay tuktukon mo siya na kag pagkatapos ihampol mo ng gintuktok mo nga dahon sang kalubay para nga maghagan-hagan tsakto Tita Wilma para nga para nga hindi magdasig ang pagkaunot sang imo buhok kag nagabuli gali siya pa-regenerate sang panibag-o nga buhok. Uy, try nyo sa mga kalbo, hindi kiti amo man lang nagamay man lang na naton nga mga informasyon. Kung i-try mo kag hiyang ang panit mo sa sina nga bagay, ay dako ang mabulig sina. Kung nagasakit man ang imo ulo, kung nagasakit ang imo ulo, pwede mo ihampol ang ginatuktok man nga dahon sang kalubay para nga maghagan-hagan tubtub nga madula ang kasakit sang ulo nga imo mabatyagan. Pampurga sa mga kabataan, pwede tagali siya magamit ang kalubay. Ano nga parte sang kalubay? Ang liso sang kalubay. Nami na siya tuktukon na kag ipainom sa ila sa mga kabataan na tuktukon butangan jutay ininit kay ipainom sa ila ay pampurga na ina hindi ka na magasto kag hindi ka na magproblema nan
Kung ikaw naman hyperacidic, no? Hyperacidity na, para sa hyperacidity. Di kung ikaw hyperacidic, bunga, ang iya bunga, ang duga sang bunga, makainom kasi na. Let's say, kung do atakihon ka, di ba nag-aaslom ang imusulok-sulok na? Mag-aaslom imusulok-sulok nga, porti ka sakit na ara lang na ang bunga sang kalubay na amo lang na siya ang iya duga sina imnon mo lang. Ay sa pagitita Wilma, niya masami ni ma-experiensyahan konting ilinet na. Kay konting ilinet, tigtuluhaw sang mga kati-kati, ang mga boils na bala na. Hindi nga kati-kati nga porti kakatol ha, mga kati-kati na, makati, hindi. Kwan saya ining boils na kati-kati kung sa aton sa hiligay nun. Ang himuon lang na, ang liso sang balunggay, di ba tituktukon mo? Nan. Pagkatapos, epektibo gay siya, iimo lang na siya ya ipahid sa affected area sa iya palibot. Dapat ang pagpalhit mo sina sa affected area lang para hindi na siya maghubag pa, hindi na siya magdako pa, kundi ang tendency is, di ba may mata na siya, buligan niya ang mata sang kati-kati, nga maka amat-amat gwa, na may, ang kati-kati, tuod higko na siya mo, pero kung silinga pa kupuson mo lang na siya tungod sang bulong, imna kalabanan, ginaimnan sang iban antibiotics, antibiotics nga hindi pa bala reseta sang doktor kundi self-medication, makupo siya pero mabalik na siya. Unlike nga kung gamitan mo sang liso, sang kalubay nga imo lang tuktukon, amo lang na iyang ipahid-pahid mo sa palibot niya sa gurabala sa amo na kay maulbo iya mata, hindi mo mabatyagan nagwa na. Kag sa mga ginahilanat na mga ginahilanat naman, bunga naman ng isang kalubay, pwede makabuligid sa imo, nanay, tuktuka bala ang bunga sang kalubay na kag pagkatapos kung mataas ang hilanat dira sang imo anak, ihampol lang diri kiti. Sa tutuod, ang kalubay, hanubig ni siya mo, damo ni siya water content nan. Di mabugnaw ang tubig. Once ihampol mo diri sa iya agtang na sa mga ginahilanat o kung sa nagasakit ang ulo, siyempre pahagan-haganon. Panubuon ang temperatura sang lawas, kung nagasakit ang ulo, pahagan-haganon ang kasakit, tub-tub nga madula ina. Kag pwede man nga makabulig sa pagpanubo sang imo body temperature ang paghampol sang tinuktok nga bunga sang kalubay sa alimpuduhan, insakto na alimpuduhan din gani alimpuduhan dere, hindi sa yubon-yubon nga part pala, sa yubon-yubunan nga part, tig-ana na subong kun mga may edad-edad gana pareho bigay Tita Wilma, tig-ana nang yubon taya. Ang mga kabataan medyo huben-huben pa na. Yes, effective siya kung imo na dara ihampol nan. So ina nga mga informasyon nga aton nga napaambit sa inyo sa sini nga hapon, hoping nga matry man ninyo. Message nyo lang si Tita Wilma kung gan-try ninyo kag nangin effective o kung hindi. Mangin happy na kunaya at least na may ara iya reaction halin sa inyo nga aton sini mga palangga nga mga tagpalamati. Amo na siya ang aton topiko karon nga aga, I'm sorry, karon iya nga hapon ang kalubay na ay nga mga anak mo. Pero nami pagina siya sa mga hypertensive, dugangan pag ni Tita Wilma. Oo, sa mga taas dugo, pero hindi nyo pagisahon, hindi nyo pagsubakan sang kun ano man pasayan man or ginaling nga baboy o kun pinirito nga isda nga ginkusipan, hindi, kundi subakan nyo lang siya sang pa o kung gintuktok nga luy akag ahos, butangan jutay asin para sa mga hypertensive. Ara, i-try nyo ang kalubay para dira. Okay na Tita Wilma, no? O, sa mga hypertensive na ito, meaning sa ito mga kauturan nga may mataas isang blood pressure na mataas inyo nga dugo, kung lapuyot pagid inyo dugo, buligan kamusang kalubay para nga maglusaw ina kag mangin maayo ang dalagan sa inyo sinilawas. Alas 12 Ace na Action Radio Philippine Standard Time. Yes, ang ato nanay Dr. Pinoy Squalene Capsule, hindi talang na ipagkalipatan ang aton food supplement adlaw-adlaw. 2 to 3 capsules a day
30. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Okay, sa mga naka-online naton dire nga mga kauturan hi and hello lang dire sa inyo na especially sa mga naka-online. Ara dire si Ma'am Elizabeth Gamala. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Jewel Therese Bailon on her birthday today. Thanks a lot. God bless you and your family circle. Okay, take care and keep safe always. More power to ARB. Yes, Ma'am Elizabeth, thank you, good Ma'am, for the prayer and for the love, for the flowers and kisses you sent. Ma'am, thank you, good. Ate Kim Eriman, salamat man kag mayong hapon sa imo. Greet lang ko kay Erlinda, kay Carmela Lecmanes, kag Andres Perez, kay Jonelyn Vargas, kay Christine Bigotas, ang Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Mayong hapon lang dira sa inyo. Kag, so, ara na siya. Good PM, Action Wilma Monitor lang ko sa handumanan tamya ko kay Rosana Birao Bayabasan sa Barangay Baita. Sir, thanks for the hearts, for the love you sent. Abaw si Sir Rufino, hambal siya kahapon, wala siya ko, no? But sorry, gid sir, hambal ni Tito We, sorry, gid, kay wala, kuna basang imo sa the message ulihin na. Miss Homa Lumina, thank you so much. Good afternoon. Early pa siya, Pamo ka na. Mayong hapon man, Ma'am Ana Sinoro. Kay Daisy Santoyo Lisaw. Mayong hapon. Good PM, Tita We. Amon sudan, tambo nga ginataan nga may tugabang halin sa piyak balay. Di wow. Amo na yung nami, may sharing, di ba? Kanami lang kung may sharing sa tupad naton balay, but silingon nami ang inyo sinerelasyon, sa inyo sini-neighbor. Kag Teresita Quinto, mayong hapon dito Wilma Anto Pinasugaton. Kompleto ba? Ma'am Teres, salamat gid ha. Ma'am Ana Sinoro, thanks for the big heart. Mayong hapon mga ka-action hambal ni Ma'am Ana. ARB, mayong hapon, more power. God bless us all. Yes, ara man si Sir Ray Flores Barioga. Mayong hapon ko, no. Good afternoon, Tito We. Ari naman kami diri sa Myceline Homes. Kami ni Daithel Maiguico, Lydia Bibing, Gineda, Jennifer, kag Mercedes Lambert. Sa gihapon. More power and God bless you and your family, Tita We. Salamat gin, Ma'am Verge. Sa inyo man, salamat sa love, kag salamat sa prayers always. Sila ni Denny, Sara, Maris, Flor, Diday, dira sa may Villa Caridad Subdivision, La Carlota, gapahuway-huway, gapamati sa radyo sa programa ni Action Wilma. Salamat gid, Ma'am Ana. Kag,
Ma'am Lani Heronimo, dira sa Ibuan Capiz. Mayong hapon lang da, Ma'am Lani. Ha? Good afternoon to we. Damo obra ko. Dumatya guduging kapoy. Kagin mabla, Ma'am Lani. Magsiling ka, damo obra ko. May God bless us all. Thank you, good ma'am. Stay safe always. Sa Barangay Lagran, Hala, Carlota, sa Pilar Compound, sa Bradco kay Edwin, ga-monitor na siya. Yes, Ma'am Inday Blaza, good afternoon. Try ta kalubay kita mag-react na si Ma'am Ma'am Inday Blaza. Ma'am, thank you, gid ha. Ma'am Ana Sinoro, yes, thank you, gid. Si salamat, gid. Okay, relax lang danay. Balikan talang ka muna man dugay-dugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay. Si Tita Wilma, mayong hapon galianay dira, no? Sa may Barangay Pilar, Hinigaran. Sa Barangay Pilar, Hinigaran, kay Grace Belas, mayong hapon. Kay Bibi Campilianes, kay Jose. O kon kay Tatay Atit Patagani. Sa inyo dira mayong hapon gid. Kay Ruel Valenzuela, kay Cora Hernandez de los Reyes. May damo gid nga salamat sa inyo kag mayong hapon dira. Speaking man of Binalbagan dira sa Santo Rosario, Binalbagan kay Jeneline Cerquilios, mayong hapon dira kag sa Inclaro man kay Darlene Valdez kag kay Daylin Hardinico na dira kay Nanay Carmen Apasible sa Barangay Santo Rosario, Binalbagan, mayong hapon lang dira sa imo. Kay Toto VJ, good afternoon, thank you again. Kay Manang Betty Lau sa Binalbagan, especially dira sa Triple J, kamusta lang sa imo, kag mayong hapon lang sa tanan. Alas 2:09 Action Radio Philippine Standard Time, dali lang gid. Ito na text hotline 3830. Tita Wilma, tamyaw ko ikaw lang, Family Mondial Medes, family kag tita ko, kag tita Kring Kring, si Miriam Nisang Tenawan Purok Dos. Always gid kami gid kapamati sa Action Radio. Salamat gid 3830, no? Salamat gid. Tita Wilma, bag-ulang katapos ka on sudan laswa, kag ang tambo ba karon pa sa gabi subak bagungon. Wow. Okay, gapanit ko di takway para naman sa tambo si Kuritnis ang Lumbia 2, Ibi Magalona 6353. Salamat gid kag maayong hapon. Titawe Arlene sang Purok Bulak, ginagreet ko Inday ni. Si Arlene sang Purok Bulak, ginagwit ni Inday. 8261. Purok Bulak sa diin sa may Mandalagan. Pala. Ay, insakto na. Tatay Tony, kasagad gidya sa imo. Was Tatay Tony, palatanom, ginituod mo. Pala, ang ginakabudan, kakalubay. Abaw. Mayong hapon, tawi panyagat ginatan nga munggo kag langka. Ang sudaan ni Tatay Tony. Okay, 8220. Madamo, gid nga salamat. Tawi amon sudaan, gabi ang subak baboy nga may gata. Ay ka mga namit sa ila sudaan. Greet ko lang si Tayna po Ispenos ng barangay Antipolo Pontevedra kag si Tumanot Patubo sang Bahe. Sakto na, Purok Mulave, Barangay Tabugon. Nining Velasquez, amo ang nagatamyaw 5413.
Siling yayaw, tita mong sudan pagi nga linabog, nga ginluto ni Tuto Ian J. Abot na yun. Sagad galis Tuto Ian J magluto linabog. Maulanon nga hapon titawag. Monitor lang kami wal gahilay-hilay po si Tatay Teddy. Mikay kag Tuto Ian J. Salamat in the Ron at Rava 4538. Okay, enough lang na anay kay si Tito Wilma magabasa anay sa nga itong sulat. Balikan ko lang ina karon dugay-dugay. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay okay, ang atong letter sender sa karon nga hapon, taga Singkang Airport. Yes, kay Manuel Miraflores Cuales, sa monitor lang siya kuno sa UK. Sir, good afternoon. Stay safe lang, good sir, ha? Okay. Ang atong letter sender from Singkang Airport, nagapatawag siya kay Perla. Kag ang mensahe ni Perla kay Tita Wilma sa atong sa ni FB account nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang sa imo kag maayong hapon sa tanan nga nagapamati sa programa This Is My Life sang Action Radio Bacolod. Tita Wilma, tawag lang ako kay Perla. 47 na ang edad. May bana kag may kabataan. Problema sa akon ang amon sitwasyon subong. Isa ka trahedya para sa akon, ang gulpi nga pagkapatay sang akon bana nga si Hiner. Napatay siya tungod sa stroke sa edad nga 54. Apat ang iya ginbilin nga bata sa akon. Naka-graduate ako business administration, pero housewife lang gid ang papel nga akon nahimo. Subong kay wala nang bana ko, ginabudlayan ako. Kabalo ka, Tita Wilma, sang una, gusto ko nga mag-obra, pero nagapangindi gid si Hiner. Kay hambal niya, dako man ang iya income. Subong, wala na siya. Nagasalig na lang ako sa iya ginbilin nga savings sa amon. Dako matuod ang iya ginbilin. Pero subong, amat-amat naman nga nagadyutay. Tungod dira ako nagakuha sang amon ginagasto adlaw-adlaw. Nagaworry ako nga kung maubos, maano kami sang apat ko ka mga kabataan. Hindi ko kabalo kung anong himuon ko kung masipot ang amon savings. Kung mag-obra naman ako, Tita Wilma, sino ang maatipan sa akon mga bata? Ano bala ang maayo ko nga himuon? Ginpadala ko ini tungod gusto ko man mapangayuan sang advice ang akong sitwasyon. Salamat gid kun mabasahan ang nagatahod, Perla. Okay, Perla, inday Perla, mayong hapon sa imo kag salamat gid sa imo man pag paambit sang isa ka panid sang imo kabuhi. Nga sa di nagalaragway sang isa ka mabugat nga sitwasyon para sa imo tungod ang imo ginalukdo sa karon
nagatindog ikaw bilang ginikanan sa imo apat ka mga kabataan. Galing, wala mo na mention kung pila ng edad sang apat nga ini. Bala magagmay pa sila or dalagko na. Pero akon lang gina-imagine kung early ka pa nakapamana ka Hiner. Nagtaliwan si Hiner at the age of 54, pagkatapos ikaw 47 years old subong, duro dalagko naman siguro ang mga bata, na? Kag pwede naman siguro makatulutimbang sa imo bisan paano? Amo ginang nagakatabo sa kabuhi naton sa nahambalan ni Tita Wilma, wala sang makapakot na kung ano ang matabo sa aton kabuhi. May trahedya, may problema, may mga paghangkat sang aton ikasarang. Kung ano ang nagakatabo sa aton kabuhi, kag kung ano man ang maabtan naton sa ulihi. Ang Dios lamang ang nakahibalo. Tungod siya among aton creator. Di bala? Siya among nagtugas sa aton. Siya among nakahibalo sang damangin dalagan sang kabuhi naton diri sa kalibutan. Kung ano ang aton mga maeksperiensyahan, inatanan. Takos sa aton. Hangkat sa aton ikasarang. Kung daw ano ang aton pagpaninguha kag pagtungod sang aton tagsa ka responsibilidad sa aton pamilya. Especially ikaw bilang ginikanan sa apat mo kakabataan. Kung nga agin kuha si Hiner sa imo sang inyo mga kabataan, nagapakita lamang ina nga mas mabakod ikaw sang sakay Hiner, di bala? So, subong ang tion nga takson man sang Ginoo ang imo kabakod. Imo kabakod, imo pagtuo, imo pagtuo sa iya, pagsalig sa iya, na dira iya na takson. So, never kagin nga magbuhi sa iya, inday perla. Ha? Sa imo pang idaron nga ina, although nga nasiling ka, nakatapos ikaw, degree holder ka, no? Degree holder ka, galing wala ka makatrabaho, tungod nga, wala ka pagpaobrasin ba na mo, kay maayo man ang iya sini income. Pero hindi pa ulihi ang tanan. Hindi ka man makaobra, hindi ka man makapangempleyo na sa kompanya o kundiin man nga ulubrahan tungod medyo may edad-edad ka na, 46 years old, hindi gihapon ina rason nga mabudlayan ikaw. As long nga kabalo ikaw magdiskarte sa imo kabuhi. May determinasyon ikaw kag very optimistic ikaw sa imo sini outlook sa imo kabuhi. Amo lang na dahing imo gamiton na kuha ikaw energy. Dira ka kuha energy sa imo kabataan, silang mangin inspirasyon mo. Hindi ka magkahuya. Kung naging maayong kabuhi mo sa luyos ang bana mo sang buhi pa siya, hindi ka magkahuya kung nagahikahos ka man subong. Ipakita sa kalibutan, madula man ang tanan nga manggad, nga ginbilin sang bana mo, makasarang ikaw sa pagbangon, sa pagtindog, para nga matuytuyan ang imo kabataan, para nga imo maatipan sang maayo ang kabataan, matudluan sang maayo nga values, kag mangin maayo sila nga kabataan sang sosyudad sa palaabuton. Mangin resourceful ka lang sa pagpangita sang imo sang imo sinipalangitan-an or trabaho. Damo na subong, maayad-ayad pang kabuhi mo, bot silingon, kundi ko magsala, may computer ka da. Or ano man nga gadget ang hara dira sa inyo para sa inyo kabataan. Kabalo ko nga makatuon ka sa edad nga 46, dasig ka pa na makatuon parte sina. Kag kadamo sa mga trabaho sa karon nga pwede mo sudlan bisan hindi ka magkadto iya sa opisina, di ba? May mga online job. Hindi ba may ara sina. Mangin resourceful ka lang. Bisan gani ining sa mga call center nga pwede ka lang maka-work from home, di ba? Kinahanglan diskarte lang gyud. Kinahanglan maninguha, kinahanglan gyud tutukan ina nga bagay nga sa diin dako ina nga factor sa imo pagsuporta sa imo sini apat ka kabataan. Ngita work sa internet pwede gina, hindi bala? Kay sigurado makakita kagyan. Kuha pangayo ka suporta sa kabataan kung medyo kulang-kulang ikaw sa ihibalo na tungod sina. Kay ka ang mga kabataan na subong ay puwerte ka bansi, no?
updated na sila sa kung ano man ang mga dapat himuon sa kung especially ining mga natungod sa social media, ining natungod sa mag-online ikaw kung din ka makadto, yes tuon ikaw hindi pa ulihi ang tanan. Kadamo man o sa kung may nabilin ka pa dira nga sa sinuptan ni hiner nga ginbilin sa imo, pwede mo ina magamit bilang kapital gamay o pwede ka na makabulubaligya inang baligya nga wala utang bala kay kun bulubaligya let's say kung magtiyanggi-tiyanggi ka gayuhom ko na dayon kay kung magsiling magtiyanggi-tiyanggi ka ang tiyanggi-tiyanggi laban ginaya sa utang na nami lang kun ang nami ang magbalayad pero kung ang mga nagapangutang hindi ka balong magkilala sang ila utang ti amo na iyang mabudlay kay maputo ka gina na kinahanglan magnegosyo ikaw inang mabalik bala let's say inang pulo pamahaw dira na bulig sa mga kabataan ipamuklat mo sa kabataan kag ipabatyag mo sa kabataan nga lain ang ila kabuhi subong ikumparar sang ara pang ila amay na kay kanami batyagon sang pagsinalayo adlaw-adlaw nga may kabudlayan kay nga adira naton mapukaw ang balatyagon sa mga kabataan, dira naton sila mapamuklat sa realidad kung ano gali kaimportante, kung ano kabudlay gali ang kabuhi kung wala na sang amay, kag kung wala sang may nagasuporta. Kay nga aman ninguha pagid ina sila doble, triple sa ila pagtuon. Dira kalabanan sa mga naga-excel nga mga kabataan sa mga sa mga successful nga mga kabataan when it comes to education inang mga kabataan nga daw nagamuli-muli nga daw wala inupliti adlaw-adlaw pagkadto sa eskwelahan nga kung kisa gatulo ang luha kung kisa magsakay sa jeep kulang pang plete kung kisa madiskarte pa sa driver o kung hindi gani malipat-lipat lamang na palipat-lipat lang kung naguso ang pasahero palipat-lipat lang sang plete para lang kakadto sa eskwelahan. Pag dito sa eskwelahan, diskarte naman nga makapauli. Miga kay miss, miga kay sir, or diskarte sa mga classmates, kung kabalo lang, nami gidya na. So sila ang gamiton mo nga inspirasyon sa ila kakuha kusog kag magpadayon. Above all, ang pagpangamuyo again. Kay initanan kahibalugid kita. May plano ang Ginoo kun nga aamuin ang nagakatabo sa kabuhi mo. Hindi ka magpakahuyang. Kay nga akon makita sang kabataan mo nga mahuyang ka, nga daw wala ka sang mahimo sa ila kabuhi, guba gid ang tanan. Pero kung makita sang mga kabataan ang pagsakripisyo mo, bisa nagakalisod ikaw sa pihak sina tanan, buligan ka sang kabataan mo, pabakuron ka sang kabataan mo para nga maangkon Manila ang maay nga pala abuton. Ara silang mangin kusog mo, silang mangin inspirasyon mo. Kag tandaan mo wala imposible sa mahal nga Dios. Inday Perla, na salig lang sa Dios. Kag 5 naman lang kamo, ara kamo nga 4. Ugali abala nga mga kabataan mangin prayerful. Pagbugtaw sa aga, naman si Tita Wilma, balik naman. Pero tuod na siya, pagbugtaw sa aga, good morning Lord, thank you Lord, di ba la? With matching smile, bisan gapiyong ang mata, kay ang bilog mong adlaw, nakasmile ka, bisan gahilab imo tiyan, tuod gina, kag hindi mabudlay ang tanan. Na, kag pagkatapos, ano pag yan, kung magkaon pasalamatan ng grasya, bisan kanon lang da kag kamatis nga may asin, nga makakaon lang, be it. Pasalamatan ina kung amo ng blessing nga ginhatag sa aton. Pero sa pihak sinatanan, kita nagadiskarte para sa aton pagpangabuhi sa adlaw-adlaw nga malampuwasan na itong tanan. Kinahanglan lang gid siya, Inday Perla, makasurvive ikaw adlaw-adlaw. Importante, makapaninguha ikaw nga mapaeskwela mo ang kabataan. Kag inatanan, hindi imposible. As long nga ara ikaw sa iya, kag always nagapanawag ikaw sa iya, tuy-tuyan niya ikaw para sa solusyon sang imo ginapangayo pa para sa imo kabataan. May plano gid ang Ginoo para sa inyo. Tandaan mo lang, tanan nga kabuhi naton diri sa kalibutan may purpose. Amo na nga hindi ko ginamalipatan ang kanta nga purpose-driven life, na kaya pagbasa ko sang libro nga ina, katahom sang kaundan sina, na kag nakahibaluman si Tita Wilma Inday Perla nga kung maghulag ikaw subong, ang kabataan mo magasuporta sa imo.
Kaugalingon mo nga problema ninyo bilang isa na kapamilya, magamag-an kung kamo nagabinuligay. Ha? Tandaan mo gid na, wala imposible diri sa kalibutan, kag wala imposible kung kita ara nagaupod sa iya. Alas 2:36 Action Radio Philippine Standard Time. Inday Perla, ina lang matugda ni Tita Wilma sa imo. Kabay pa nga ma-inspired ikaw. Kabay pa nga mabuhi ang imo paglaom. Nga wala ikaw nagaisahan nun sa kalibutan. Kag hindi lang ikaw naga-experience sina. Iban sobra pagid. Madulaan sila sang bana ato na sa piyak nga kinabuhi. Imo apat may ginbilin pa na nga magamit mo. Iban wala gid, as in wala na pinsaron mo ina pero nagapaninguha dira ka kuha masiling kabudlay-budlay sitwasyon mo pero may makita ka gani nga sitwasyon uluang gid sa imo kag mas sobra pang ila ginaanto sa imo makasiling ka, ay Lord, thank you gid. Abi ko ako na gid ang pinaka gali may pinapagid sobra sa akong sitwasyon. Inday Perla, come on, ha? Sa iba naton dira nga mga kauturan kung kamuman makahatag inspirasyon sa atong letter sender, inyo man dira opinion, suggestion para sa iya, mga suggestion bali nga maka-motivate sa iya para makadiskarte siya, para nga ma-inspired man siya para sa paninguha para sa iya kabataan. Ara lang aton chat room sa mga naka-live kag sa ito naman text hotline, pwede ninyo dira mapadala ang inyong mga mensahe 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Inyo naman mga istorya dira, luyag ninyo i-share diri sa This Is My Life. Problema nga gusto man ninyo ipambit diri kag pangayuan sa advice, ari lang si Tita Wilma sa gihapon ana nagahulat sina kag ma-share man naton on air diri sa programa This Is My Life. Pwede ninyo ina masulat padala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Wilrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Kung hindi gani, pwede man ninyo ba drop by. Kung hindi pagid, pwede kung may FB account ka mo, ipadala nyo lang sa personal account ni Tita Wilma Action sa personal account ni Tita Wilma Antupina Sugaton. Sa ito naman Facebook page, Action Wilma Sugaton. Mayara, dira nga pila ka mga sulat nga nakitaan ko, relax lang kami naka-line up, maabtan ko gid ina ha. Pero hindi nyo man paglawig-lawiga nga daw pila kilometro. Kung ako magbasa, kung klabot ko na isa ka oras, kay kabalo naman ka mo kay Tita Wilma kung maghambal, mahinay ka. Pero ginahapo na ko na isang lagas. No? Brief and concise, okay na maintindihan na ni Tita Wilma. Alas 2:38 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang. Balik si Tita Wilma para naman sa ating horoscope pagkatapos ang mga ini. Life Extension, Vitamin D3. And Dr. Suzette. Okay. Rochelle Fulgencio Susana. Ma'am Rochelle, kamusta lang mayong hapon ko no titiwe? Ga-monitor lang kami diri sa may barangay Pandanon, DSB. Ma'am, thanks for the smile and thanks for the heart. Good PM, pagwit lang, titiwe, kay Maria Luz Lacson, sa Purok Mambusaw, Barangay Tabo, Ilog, Negros Occidental. Watching live, from Bacolod City, TY Lacson de la Paz Chloe. Salamat gid sa imo na. Kay Maria Luz Lacson dira sa Purok Mambusaw, Barangay Tabo Ilog, ginatamyaw gid ikaw ni Lacson de la Paz Chloe. Okay, thank you gid. Hello Sir Lester Ray Benitez from Switzerland, I think. Lester Ray, good afternoon. Good evening dira sa imo. Good afternoon kuno Tita We. Keep safe everyone and God bless. Baw miss may namon imo message sir na. Patamyaw please Tita We sa asawa ko no kay Ayesa May. Ayesa May Katagi Benitez. Yes, Ma'am Ayesa May Katagi Benitez, good afternoon. Ara na siya sa Sumag National High School, I think, di ba, Sir Lester? Kag sa anak ko kay Aya Fire Benitez. Good afternoon. Thank you, Gid, sir, for sending us 100 stars. Thank you, Gid. Wow. Kay Jessie Cortez Ayungon, mayong hapon, mga kaaksyon, kag sa tanan nga nagapamati, Gid, subong. Halina kay Jessie Cortez Ayungon. Ma'am Teresita Yung, good afternoon.
afternoon. Greet ko lang Kenneth Yong. Happy birthday. Happy birthday, Kenneth Yong. Happy birthday lang. Suzette Pahimargan. Monitor lang kami diri sa Barangay 30. Okay, sa Barangay 30, mayong hapon lang dira. No? Salamat, Gid. Daisy Santoyo Lisaw, siling ni Inday Daisy. Damo, subong mabuin sa 4-piece, basi makasulod ka man, apply kita kay ako, 3 bata ko, construction worker ba na ko, wala gid kasulod sa 4-piece. Kabay pa makasulod tita we. Tamyaw ko lang gali diri sa Pumuluyo sang Sitio Dulom, Barangay San Miguel, La Carlota City. Nga may masanag nga palaabuton. Salamat, Tita Wilma. Kita mo lang na si Ma'am Daisy Santoyo Lisaw, Ma'am Perla, na amo na siya kinahanglan naton ang mga maayo nga pananawan sa aton kabuhi. Na greet ko lang, Tita Wilma, happy birthday. Yes, Jazreel Binosa sang Crossing Manapla. Happy birthday. Halin kay Suzette Pahimargan. Ambot itawi, piyungan ko bala, piyungan ko day, wala ko kabati sang ginbasa mo. Ma'am Ana, hello. Okay lang na, Ma'am Ana. Relax lang da. So, enough lang na ha. Balikan ko karon pag may time pa. Relax lang ka mo, dera. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo. Day Sharon Padilla, good afternoon. Thank you, good day siya. Afternoon ko na day, Wilma. Take care always. God bless and cover you and your family with His mantle of protection. Thank you, good me Sharon. Ikaw man, kag kay Father Dear mo. Bugos mo man nga panimalay. Okay. Si Emilita Zaldiga Monitor lang ko diya sa Barangay Robles, La Castillana. Stay safe, good health, and God bless. Salamat, Gid. Okay. Siling ni dali lang Gid. Rufina kag Hazel, dira sa Gilungan, musta na kamutinan, kabay nga maayo gid inyo kay tangan V Mars ang La Carlote, may damo gid nga salamat. Siling naman ni 6353. Tita na patay ba na ko, 36 edad ko, 34 ako, kag dala ko papito ka bulan, 1993, nabalo ako, kurit ni, kita mo lang nagay si kurit sang Lumbia 2, sa may ibi magalona, puwerte ang struggle niya sa iya sini life, pero sa gihapon, ara si Inday kurit na, ani ko ni siya kay, nga, daw, ma-imagine mo ba lang nga, kaano ining mapisan nga babae kag mabakod nagabato iya sa mga panghangkat nga nagaabot siya kabuhi na kambaros mangkot lang kami ara na siya sa maayo nga sitwasyon kag maayo ang iya sini trabaho sa karon no, nothing to worry sa iya no? Iya na siya decision so ginarespeto man ina sang tanan. Family patrimonyo si Kisha ni Agali, salamat. 2230, salamat gid. Never knowing my right foot. Alas 2:40 siya, tina. Gani, relax lang. Ma-horoscope na si Tita Wilma. Pero manamyaw anay kita sang happy birthday sa mga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw. Abaw, happy birthday! Happy birthday, Tatay Istong Di Maala. Tatay Istong, Tatay Usting, Tatay Istong, mayong hapon lang. Sakto na? Happy birthday sa imo, Tatay. Enjoy, damo-damo, pagid nga tinuig para maka-enjoy pagid tay. Kayang-kaya, padayo na lang, na? Kaga, happy birthday man kay Jewel Therese Bailon. Happy birthday man sa imo. Kag kay Kenneth, no? Happy birthday, Kenneth. Ano to kaina? Titawe, nalipat ako. No, happy birthday lang. Kag sa iban paginaton nga mga birthday celebrators for today, happy birthday. Kag happy anniversary man sa mga nagasaulog sang ilang wedding anniversary karon nga adlaw. Ma-horoscope na gid kuya. Aton horoscope karon karon na. Pare karon nga adlaw na Miyerkules, Hulyo 20, tuig 2022. Cancer. O nga zodiac sign Cancer. Ang mga Cancer na tao ini sila Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Cancer, hindi man pagpabudlay ang lawas mo. Kung ginakapoy ikaw sa paghimo sinang trabaho nga hindi mo gid man masarangan, kag daw wala mo maintindihan sang lubos, hindi ka maguyang sang oras mo kag kakapoy mo, ha? Magprangka kung hindi kaya. Cancer, ang kadalagaan naman na sandig sa imo man positibo nga kinaiya. Kag hindi iya sa imo kahuyang, hindi sa imo weaknesses, kundi sa imo nga maayo nga pananawan sa kabuhi. 9:18, kag 33, orange is your lucky color. Ang mga Leo naman, yes, Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Ang mga Leo, ay, kung may ara ka bala wala na hibaluan, tunan mo anay, para kabalo ka kung anong dapat mo himuon. Kung gusto mo nga maging successful sa ulihi, dugang-dugang iman ang imo siniihibalo or ang imo kaalam. Sa Ace 10, 23, kag 41 mga maswerte nga numero, yellow is your lucky color. Kaya tuwang na ito ng zodiac sign nga
Virgo. Ang mga Virgo naman, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Yes, Virgo. Abi mo mga Virgo or mga Virgo niyan, importante gid ang magplano, no? Importante ang magplano kag pinsaron yung dapat nyo himuon para makalikaw bala sa pag-uyang mo sang oportunidad o kung pag-uyang mo sang inoras. Just 22, 34 kag 45, purple is your lucky color. Yes, mga Libra. Yes, Libra. Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Libra, ara sa imo ang kapinasahi, ara man sa imo ang ikasarang, kinahanglan lang gid i-develop mo pa ina more, na? Siguraduhon mo nga maariglo ang mga bagay-bagay nga ara sa imo palibot para mangin maayo man ang atmosphere dira. Mas swerte nga mga numero sa mga Libra, 9, 23, 36, kag 42. Blue is your lucky color. Okay, Scorpio. Ang mga Scorpio naman, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, padayuna. Na? Padayuna nga nakaplastar ang tanan, kag mangin positive man ikaw. Bag-uha, kay nga kung himuon mo ina amo inang makapabago sa dalagan sang imo kabuhi. Mas swerte nga mga numero 11, 12, 30 kag 37. Red is your lucky color. Yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman itaw Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Sagittarian, kung pwede sunod sa imo horoscope ang iban nga mga bagay sa palibot mo, taga-iman atensyon. Taga-iman ina atensyon kay amo inang makabulig man sa imo para maangkon mo man ang maayo nga palaabuton. Sagittarius, 5, 14, 28 kag 40. Yes, indigo is your lucky color. Alas 2:52 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Tatay Rufino, na tamyaw na niya nanawe si Rosana Birao sang Bayabasan Barangay Bata. Dinamanan sa may purok dulunan na siya Daguba, Central Mao. Salamat gid kay Kurt Nathaniel de la Torre, kag mayong hapon man kay Jocelyn. Pabalik pa si Tita Wilma sa dugang pagin nga mga zodiac sign pagkatapos sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon
tondera amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa
Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat kid sa pagpunin niyo kay Tito Wilma para sa itong 3 o'clock prayer. Pasensya na, mangutang naman ko ang nay, no? Buwas, mabawi si Tita Wilma, no? Sa siningabahin, magapaalam na kita sa itong pagpangalagad sa This Is My Life. Miyerkules nga edisyon. Hulyo 20 2022. Ang atong Bible verse of the day nga mabilin sa inyo, halin sa Jeremiah chapter 32 verse 17. Sovereign Lord, you have made the heavens and the earth by your great power and outstretched arm. Nothing is too hard for you. I can't say goodbye. Buwas na naman, pasensya na sa wala may labutan, standby sa matawang nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.